Duwa ka persona dakop sa separado nga police operation batok sa iligal nga pataya o kun bukis sa Banwa sang Oton. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Arestado si Alexander Gonzaga, 65 anyos, residente sang barangay Pakyat Uton. Nadakpan sa akto sang kapulisan nga nagapataya sang iligal nga pasugalo kon STL Bukis sa lugar ang sospek. Nakuha sa sospetsadong isa ka stub sang kotehos, 650 pesos nga kwarta halin sa pataya, cellphone kag ballpen. Ano ko sila kung nga nakpon ko kinaguntat ako na. Samtang nadakpan man si Leonita Oyong, 58 anyos, sang barangay San Nicolas Uton tungod man sa iligal nga pataya. Way na ko gani, ma'am kapataya, kay baloka ko nga, naka-provision ko mo. Di pagkadto ko sa muhon to, wala man sila may nakita sa akon. Nakuha sa sospetsado ang isa ka improvised kotehos, 170 pesos nga kwarta nga kita sa pataya, kag isa ka ballpen. Pag arrest ang amon nga mga operating personnel, wala sa tawag na pertinent document nga ipakita. Yara subong sa kustodiya sang Uton Municipal Police Station ng mga sospetsado kag napasakaan na sang kaso. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.